Sa Talisay City, probinsya sang Negros Occidental, duha ka mga kabataan patay matapos nalumos sa suba. Iloy sang isa sa mga biktima nagapanawagan sang bulig agod tigayon nga mahayang iya nga bata. Yaring balita nga aton gintutukan. Makapila na kabeses sigin paandaman ang 10 anyos si Christian Alatiit nga hindi magpaligo sa sini nga suba. Ang kakulba sang iya Iloy nga posible malumos ini sa Minuluan River sa Barangay Zone 6 sa Talisay City ang daw ginlabo sa bato. Kaupod ang abyan ni si Dazel John Nemes. Ang duha ang nalumos kahapon. Once may nagabula, butsilingon may nasalom, may nalumos. So confirm may lumos. May ginsugo lang ko nga mag-rescue dito kag mag-pump hasta makasukas siya tapos liwat. Wala gyapon, pahingagaw ko na lang pa City Health. Una nga nakita ang lawas si Nemes pasado alauna sang hapon kag sunod nga nadiskobrehan si Christian matapos ang 1 ka oras. Kay nagpamaka ko sa iyang mga requirements. Di pag-abot ko sa balay, nangita ko siya, why naman siya. Nagagon ko ng mga tao nga may nalumos ka bata. Ginabulubanta nga ara sa 7 ka metro ang kadalumon sang amo nga suba. Tuyo subong sang konseho sang barangay nga baralan ang lugar o kun butangan sang net agud malikawan nga magkadto ang mga kabataan. Di pa lang mga kaingod tani kung mayara bulikan. Ang masarangan na amon na amon dinan. Kaginatagaan kay kabuot sa mga kabataan. Siya kabut-buot na kayo. Hugot naman niya ginapahanumduman sang CDRRMO sang Talisay City ang hugot nga pagbantay sa maginikanan sa mga kabataan agud malikawan ang kaangay nga aksidente. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.